Agud kang aton pagtamyaw, sinudanhon kag may partisipasyon. Mag-greet ako sa inyo, Ave Maria, tapos paliog sabton nyo ko, Viva Nuestra Señora de la Candelaria. Klaro? Wala na practice, diretso na. Sa aton pinalangga nga team of pastors headed by Father Jobert, sa iyawala si Father Juji, sa akon hinigugba nga mga utod na kaparian, sa aton servant leaders sa nagkalain-lain nga councils, movements, organizations sa parokya, sa aton servant leaders sa aton gobyerno lokal kag nasyonal, mga devotos sang aton mahal nga birhen, mga hinigugma, Ave Maria, Nuestra Señora, Ave Maria, isa pa, Ave Maria, Viva Nuestra Señora de la Candelaria. Mga utod, may negosyante sa kandila. Agresibo ang iya pagbaligya. Gani, hindi man matingala ang damo, nagdako iya negosyo, nagdamo iya kwarta. Success story, hambal nila. Diri nagsuhot amat-amat ang kalain sang iya tagipusoon. Damo siya trabahador, pero ginsuspitsahan niya nga nagatinamad sila, kado ginatunto siya. Gani, ginakaltasan niya man ang sweldo, ginatsupi niya man sila. Balos-balos lang, paminsar niya. Mga utod tungod sini, naglakat sila, kaginbayaan siya. Pagkatapos sa madamo nga bulan, naputo ang iya negosyo sa kandilaan. Pirmi niya ginbasol kaginaaway ang tanan pati si misis niya. Sa sobra kapag abuso, sa uli hindi na makaya, ginbayaan man siya sang iya pamilya. Wala na trabador, wala na negosyo, wala man pamilya. Gani napilitan siya nga ibaligya ang tanan para ibayad sa iya utang kag nagsaylo sa layo kagamay nga baryo. Ginpili niya ang pinakalayo nga lugar para wala may makakilala sa iya. Pagabot niya didto, madamo ang kapait kagasubo sa iya dughan, pero siling niya sala sang tanan. Sa tunga sini, kalit lang pagkagabi, first night, nag-brown out sa iya balay agin sayluhan. Piste nga dulom ang iya ginkumod-kumod. Samtang gapangapkap siya sa dulom, may nagpanuktok. Pagbukas niya pertahan, nakita niya may gamay nga bata nga babayi. Siling niya, nong la ka, naminsar siya sa kabwisit sini nga bata. Dimalas na siya, ari pa, ginpangayuan pa siya kandila. Nagsingal siya sa bat, wala, kaginana niya na nga isiradhan ang puwertahan, galing dasig ang bata, ginalsa niya ang iya kamot, kanagambal. Dali lang, sakto gidman siling ni Lola, ginatulok niya ang lalaki. Tungod bag-o ka lang nag-abot sa amon lugar, siguro wala ka kadala sang kandila. Ginsugo niya ko nga ihatag ni sa imo, kaginduhol sa iya ang isa ka kandila. Ang abi niya pisti, naghatag gali sa iya donasyon sa iya burnout, isa ka kandila. Dayon duhol, naginhatag sa lalaki ang kandila. Sa paglakat sa bata, kay wala gid man siya tuod suga, ginsindihan ang nabaton nga kandila. Sa pag-amat-amat, hayag sang kasanag, nagpalanupsop ini sa iya kalag, kag nagtuluragay ang iya luha sa paghinulsul. Ang kapawa sang kandila, ginpamuklat ang iya mata sa kamatuoran. Naghigda siya sa salog,
nga nagahilibion. Asina nga gabi, tungod sa kadulom sa iya kalag, nagplano siya nga tapuson ang iya kabuhi. Amo na nagpalayo siya, ay hindi siya kilala. Pero bangod sining kapawa, halin sa kandila, nakitaan niya ang kamatuoran. Kag sa dako nga pagkamarasmas, nahangpan niya nga ang mga trabahador, ang kapaltahan sa negosyo, kag ang pagbiha sang iya pamilya, hindi tungod sala nila, kundi tungod sang kadulom sa kasing-kasing niya. Ang bata, nagdala sang kapawa sa iya kalag kaguna-una. That sa kakandila. Ang abi niya piste, naghatag gali sa iya donasyon sa iya burnout, isa ka kandila. Dayon duhol, naginhatag sa lalaki ang kandila. Sa paglakat sa bata, kay wala gid man siya tuod suga, ginsindihan ang nabaton nga kandila. Sa pag-amat-amat, hayag sang kasanag, nagpalanupsop ini sa iya kalag, kag nagtuluragay ang iya luha sa paghinulsul. Ang kapawa sang kandila, ginpamuklat ang iya mata sa kamatuoran. Naghigda siya sa salog, nga nagahilibion. Asina nga gabi, tungod sa kadulom sa iya kalag, nagplano siya nga tapuson ang iya kabuhi. Amo na nagpalayo siya, ay hindi siya kilala. Pero bangod sining kapawa, halin sa kandila, nakitaan niya ang kamatuoran. Kag sa dako nga pagkamarasmas, nahangpan niya nga ang mga trabahador, ang kapaltahan sa negosyo, kag ang pagbiha sang iya pamilya, hindi tungod sala nila, kundi tungod sang kadulom sa kasing-kasing niya. Ang bata, nagdala sang kapawa sa iya kalag kaguna-una. That candle became the turning point sa kandila. Dayon duhol, naginhatag sa lalaki ang kandila. Sa paglakat sa bata, kay wala gid man siya tuod suga, ginsindihan ang nabaton nga kandila. Sa pag-amat-amat, hayag sang kasanag, nagpalanupsop ini sa iya kalag, kag nagtuluragay ang iya luha sa paghinulsul. Ang kapawa sang kandila, ginpamuklat ang iya mata sa kamatuoran. Naghigda siya sa salog, nga nagahilibion. Asina nga gabi, tungod sa kadulom sa iya kalag, nagplano siya nga tapuson ang iya kabuhi. Amo na nagpalayo siya, ay hindi siya kilala. Pero bangod sining kapawa, halin sa kandila, nakitaan niya ang kamatuoran. Kag sa dako nga pagkamarasmas, nahangpan niya nga ang mga trabahador, ang kapaltahan sa negosyo, kag ang pagbiha sang iya pamilya, hindi tungod sala nila, kundi tungod sang kadulom sa kasing-kasing niya. Ang bata, nagdala sang kapawa sa iya kalag kaguna-una. That candle became the turning point of his life. Mga hinigugba nga utod ko kay Kristo, mayara man isa ka pamatan-on paghinulsul. Ang kapawa sang kandila, ginpamuklat ang iya mata sa kamatuoran. Naghigda siya sa salog, nga nagahilibion. Asina nga gabi, tungod sa kadulom sa iya kalag, nagplano siya nga tapuson ang iya kabuhi. Amo na nagpalayo siya, ay hindi siya kilala. Pero bangod sining kapawa, halin sa kandila, nakitaan niya ang kamatuoran. Kag sa dako nga pagkamarasmas, nahangpan niya nga ang mga trabahador, ang kapaltahan sa negosyo, kag ang pagbiha sang iya pamilya, hindi tungod sala nila, kundi tungod sang kadulom
sa kasing-kasing niya. Ang bata, nagdala sang kapawa sa iya kalag kaguna-una. That candle became the turning point of his life. Mga hinigugba nga utod ko kay Kristo, mayara man isa ka pamatanon nga babayi nga sa iya paghuo sa Ginoo nagdala sang kapawa sa kalibutan. Asina nga gabi, tungod sa kadulom sa iya kalag, nagplano siya nga tapuson ang iya kabuhi. Amo na nagpalayo siya, ay hindi siya kilala. Pero bangod sining kapawa, halin sa kandila, nakitaan niya ang kamatuoran. Kag sa dako nga pagkamarasmas, nahangpan niya nga ang mga trabahador, ang kapaltahan sa negosyo, kag ang pagbiha sang iya pamilya, hindi tungod sala nila, kundi tungod sang kadulom sa kasing-kasing niya. Ang bata, nagdala sang kapawa sa iya kalag kaguna-una. That candle became the turning point of his life. Mga hinigugba nga utod ko kay Kristo, mayara man isa ka pamatanon nga babayi nga sa iya paghuo sa Ginoo nagdala sang kapawa sa kalibutan. Her fiat, born out of deep faith and obedience, made her commit to stewardship of the greatest gift, who is Jesus Christ our Lord. Tungod sini, ginatawag naton siya nga bearer of the light of the world, or Nuestra Señora de la Candelaria, nga nagdala kay Niño Jesus para sa aton tanan. Kung ato nabatian ang Ebanghelyo katahom, si Simeon ginpromisahan sa Espiritu Santo nga hindi siya mamatay hasta mabaton niya ang kapawa sa kalibutan. Mama Mary was bearing the light, kagin pasa niya kay Simeon. Kag makita natin sa Ebanghelyo, si Simeon kag si Ana ginpasa ang kapawa sa mga hintil tungod sa ilaman nga pagprophesy kag pagproklamar. Mga hinigugma, in our church teachings, ginatudlo sa aton nga si Kristo ang adlaw, ang sentro si Jesus. Si Maria ang bulan nga nagaradiate sang kasanag sang adlaw. Kung tulukon nato ang aton kabuhi sa pagkamatuod, kahapos kid lang magbasol sang kadulom sa iban nga tawo o kon sirkumstansya. Tanan lang ya may sala, ikaw lang ya wala. Pero sa aton istorya, ang bata nga gamay sa simple nga paghatag sa kandila sa marauton nga lalaki nga negosyante, nang indalan sa iya pagkamarasmas sang na-bankrupt niya nga kinabuhi. Kay bankrupt siya hindi lamang financially, but emotionally and spiritually. Bankrupt siya sa amigo, sa negosyo, kag sa pamilya, tungod sang kadulom. Ang kadulom, wala lamang sa burnout naghalin, kundi ara man sa iya tagipusoon. Amo man sini, si Mama Mary. Kung naipit kita sa bitterness and pain and darkness, she, the bearer of the light, brings us Jesus, the light of the world. Kung sa istorya, ang kadulom sang lalaki symbolic sang aton collective darkness and misery, ang ginimo sang bata symbolic man of the gift we received and our mission to become stewards of the light for our nation, God's creation, and our own families. Kita nga mga deboto ni Nanay Candelaria, dapat maging stewards, meaning keeper and sharer of the light for our nations. Sa kadulom sang aton pungsod tungod sang korupsyon, ipaambit ang kandila sang kamatuoran kag pagbatok sa kasakon.
We are stewards of the light for our nation when we do that. Sa may pag-abuso sa aton iloy nga mother creation or mother nature, ipaambit ang imo kandila sa paghatag sang kasanag sang ecological responsibility. We only have one common home, our Mother Earth. Ano ang aton ibilin sa sunod nga henerasyon? We are stewards of the light for creation if we do that. Sa may ara kadulom sang broken relations, no? Dili daw damo gid ma-connect kung complicated imo relation, in conflict, broken heart, broken relations. Share your candle of compassion, listening, and accompaniment. We become stewards of the light for our relationships when we do so. Sa katapusan, mga hinigugma, balikan ta lang ang istorya sa ginsuguran. Abi isang lalaki, buisit ang bata. Pero sa ulihi, kasanag gali ang iya, sa iya kadulom, ang iya dulot paagi sa kandila. Nagdala ini sang konbersyon kag healing para sa iya. Ang aton patrona, Nuestra Señora de la Candelaria, amuman ang ginadulot sa aton. Kasanag nga amo mismo si Kristo nga iya anak, the way, the truth, and the life. Pagkatapos ini, ining si Manong nga marauton nga nagkonbersyon, pagkatapos ini, nagdesisyon nga magbago siya. Nagsugod siya, pahimuan sang kandila sa amoto nga baryo. Pero imbis nga iya lang ang pagpanag-iya, ginhimo niya nga kooperatiba. Nga tanan may shared nga ganansya kag benepisyo. Nangin steward of the light siya sa iya isig katawo. Para wala usik, iya gin-recycle ang wax halin sa kandila. Gani, nangin steward siya of the light to creation. Sa ulihi, hindi makumpleto kung wala iya pamilya. Ginpangita niya, amo ini ang pinakabudlay kay hindi gid magsapak sa iya si misis niya kay nasaktan gid sang madalom. Ano ginobra niya? Imbis mag-give up, total naghimo man siya kandila, siya mismo naghimo kandila, kag gabi-gabi ginasindihan niya ang kandila kanagatindog sa tubangan sang balay ni misis niya. Wala gid may nagbugno sa iya. Pila na kaadlaw, pila na kasimana. Pero ginpadayon niya ang pagtindog sa gwa sang balay nga may nasindihan nga kandila adlaw-adlaw kag sa gabi. Bisan baskog ang ulan, wala siya nagbiya. Padayon siya nga nagtindog sa gwa. Sa ulihi, sang grabe na gid ang ulan, may nagdalagan, kaginhakos siya. Si misis niya, ang nagatulo man na nagluha, kag nagsiling, ginapatawad ko ikaw, kag nagpatawaray sila. Naghatagay sila sa pagpatawad, kag nagbalikay sila nga duha. Paagi sini, ining si Mr. Marauton, nangin steward of the light, para man sa iya pamilya nga nahiusa kag may healing. Mga hinigugba nga utot kay Kristo, sa pagbaton naton sang kapawa, kabay aton ini ipasa kag ipaambit sa iban, bearing and passing on the light like Mama Mary, we can transform the world. We can generate hope and healing in the world, one situation at a time, one person at a time, one candle at a time. Mga utod, Ave Maria, Viva Señora de la Candelaria.